Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:03. This time check is brought to you by ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Hotline. May mga naman sa ato na magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Sabado kita, Disyembre 19, tuig 2020. May ara na gid lamang sang anom kaadlaw ang nabilin bago magabot ang adlaw sa Pasko, kag 13 naman kaadlaw nabilin sa tuig 2020. Ato na sugarawon ang pagsulod sang year 2021. Liwat kitang nga nagabi-abi sa aton sining nga magka-aksyon, mabagyohon ang aton sining nga tiempo. I-check ta lang karon kay Dr. si Farger Hart Kailian tanong latest nga monitoring kag latest weather advisory kung nakatsang panahon ang paghambalan kagabi. Grabe ang bantayan na kay ang advisory gikan sa Pag-asa nga iara no sa maulanon ang sitwasyon ang Negros Occidental, no? Tiambot dira sa Southern Negros, kumusta da kamo? Pagkatapos nga naglipas ang kagabihon, ang monitoring ta bangod sa sining ulan o bagyo nga si Vicky. Para ma-check ta siya karon, basi may number kan Dr. Kailian, siya na lang yung na-contact. Kag ma-check man kita karon dugay-dugay kung ano ang latest nga advisory gikan sa Philippine Coast Guard. Although nga dira sa may Bredco Port, hagin na palayag karon sang assign dira sa Bredco nga Philippine Coast Guard nga ti way gapon ginapanugutan nga magbiyahe ang fast craft kag roll-on, roll-off vessel, no? Tiwag yapon sa biyahe padulong sa Iloilo, vice versa. Amo ang latest mga ka-aksyon. Now, ang Negros, ara gyapon sa signal number 1, rason na sining tiwag yapon biyahe, no? Ang mga barko. Now, sa bilog nga Negros Occidental, ang total number sa mga passengers that include sa Bacolod City, 242 no, ka mga pasahero ang stranded. Tigkalabanan sinikon malapit lang ang ila puruyan. Kapin pa mabakulod nun, gina-advisean na lang ni nga magpauli, no? Kag kon may himata man ang mga taga out of town, tidiri man sila no? Ginapa-standby na lang sa mga paryente nila. Samtang wala pa sang green light, nga ini sila ang makabiyahe. May 17 ka vessels, kag 60 ka mga rolling cargos, amo na ang wala subong biyahe. Now, kung ara ka sa gwa sang Bacolod, out of town for example, please, pamati na lang diri sa Aksyon Radio, or hindi gani kung may ara ka man lang Facebook account,
ang Philippine Coast Guard may mga advisory man lang namo nga ginapalayag, no? May ara man sila dira sa ila sini nga Facebook account. Action Hotline. So mas mayong antes ka mo magbiyahe pa Bacolod, siguraduhon tanay nga nagbalik na sa normal ang biyahe sang mga barko. Action Hotline. Kay kabudlay nga maawat ang tiyempo mo, halimbawa kon halin ka sa area dira sang Kamankalan, halin ka sa area sa Moises Padilla, no? Makadto ka pa diri sa aton sa Bacolod or ting San Carlos may biyahe man niya, pero kung pa Iloilo ka, di kagigapon malabay sa aton sa Bacolod mo, ti mag-abot ka diri karon way biyahe kundi nabudlayan ka pa, no, sa pag hulat, no, basi kung mabalik ka naman sa imo nga ginhalinan. Action Hotline. Please monitor lang kay from time to time ginadulong tagid sa inyo ang mga update mga kaaksyon bangod sining bagyo. Grabe ni si Vicky. May mga lugar nang nahalitan bangod sang maulanon o mabagyuhon na tiyempo, baha, porte, no? Ang isa sang lantaw ta diri ang minilyon na naman sining kahalitan sa baha, infrastruktura kag produkto mo na karon ang i-check ta mga kaaksyon. Action Hotline. Well, diri sa aton sa Negros o sa Bacolod, pasalamat kita. Kagabi do ginakulbaan ko mo siling ko do mabubo ginang ulan kay do perti ka gangitong ito ang kalangitan, no? Pero at least pasalamat kita nga wala magbubo ang madamol nga ulan. Take note ang city government of Bacolod, ang plano sang CDRRMO, masunod pa nga bulan sang Enero next year, no, 2021, ang pag-umpisa sang ila sining nga pagpangutkot bala sang mga waterways o kon sa ginagyan sang tubig sa creek dira sa Mambulok, kag iban pagid malugar, no, nga gamitan sining amphibious excavator. So sunod pa niya nga bulan next year. So, ini nga Disyembre, hopefully, way na sa magsulod pa nga mga bagyo diri sa pungsod Pilipinas. Action Hotline. Grabe, no? Pila ka tuig nga ginulat ang pondo, mga proyekto ginapatukod sa gobyerno, halin sa karsada, taytay, kagiban pagin nga infrastructure project, isahon lang ya kung hinali agyan sang kalamidad, nagakawasak ini. O, tiyamakon mo na, ang usik o ang nadula nga mga proyekto bangod sang disaster kag calamity. Action Hotline. Amo na gani nga kinanglan ti ang aton sini gobyerno sa mga local government units dati soy ginapanawagan ta kani nga dapat may ara gid sang nagakaigo nga urban planning ining baha-baha iya kun kaisa kinanglan ang LGU sini may ara sang nagakaigong urban planning mo nga dapat hindi lang pagpagustuhan, no, kag dapat may ara sang insakto nga plano kung paano nga malikawaning pagbabaha kay samtang nagaidog ang tinuig naga-worst man ang cases sang mga pagbaha. Action Hotline. Na amo na siya amo nang sitwasyon ambot sa Action Alvin karon dugay check ta sa Philippine Coast Guard siya kay kung anong latest nga advisory sini kag ang lakat sang tiyempo ta, no, sa bilog nga Negros sano pa gina-expect magwa ining si Bagyong Vicky. Action Hotline. No, bagay ng madalag ko nga balita nga aton tutukan, oy good news para diri sa aton sa Bacolod, no? Mayara na lang sang isa ka kaso sang COVID-19 nga na-record ang Bacolod kag kun lantawon ta subong ang city mayara na lamang sang nabilin or ang active cases for Bacolod City yara na lamang sa 129. Pero do nagnubo pagid ni, no, nagnubo pagid ang total confirmed cases as of yesterday 5,548 kag may ara sang recoveries na, no, naka-recover
ka mga pasyente, yara na sa 5,246 Action Hotline. tikon lang taon na ton dako-dako ang recoveries, no? Kag ang active cases kid nang nubo na. Kabay pa nga bangod sining moratorium, no, sa LSI mga mag-umpisa na this coming Monday, December 21, sos din kakita siya na yung lawig-lawig ini until January 3. Action Hotline. Kabay kung tani nga mas maganubo na gid. Pero ti subong dira sa Bacolod Respiratory Outpatient Center, suno iya kay City Administrator M. Ang, ti sige man nagyapon, may mga surveillance testing sa nabilin nga grupo bla atong nagligan nga ginlista, tinagakaladtong ibanda para magpatigayon sang pagpatigayon sang surveillance test. Action Hotline. Kag diri sa Bacolod, mayo diya kinuway di siyang na-record, no? Nga inabalang na panos ang ilas ni nga swab or ang specimen nga ginpadala sa laboratory. Doon nagdasig diya siguro ang proseso nga amo na nga daw ay case. Ambot pasuway talang way lang takay balo. Nga way sang napanusan, no? Nga pagdala dito sa laboratory, hindi na mabasa sa makina kay ti panos na mo ang specimen nga nakuha. Action Hotline. Tayambot no ang latest ni kag ibaloon ta na karon no sa aton nga mga authorities ilabi na gid kon parte sa COVID-19 cases. Now, si City Administrator M ang nag-istorya sila upod sa DOH. May mga meeting sila actually kumusubong way gapon face to face pero do mas lasig bala subong ang minitingay nga ini siguro i-adaptan lang ni in a normal days bisan pag way ng COVID guro amo ning mayo guro himuon no ngay na balang ma-meeting ang mga LGUs upod sa DILG upod sa Department of Health nga nakita ko effective ni bala inang communication mapadasig nga makasugilan nun ang mga opisyales sa gobyerno through teleconference kay kung kaysa ining paagi sa mga papeles, paagi sa kunano ang ginapatuman sa birokrasyata, kabalo ka amo nang nagalawig, nagadugay kung kaysa ang processing mo, alin sa dokumento, communication, kano pa kabundol no, sa mga project magsinulod. Action Hotline. Pero ang akon gani kabay pa after sining pandemic kon matapos kinman ang problema sa COVID-19 kun tani ang gobyerno ta i-practice na lang ni ining mga online teleconference nami bro for me makabulig ni siya kag amo ning bag-o nga innovation nga with the advent of technology gamiton na lang tani isang gobyerno ni nga maka-meeting sila. Hindi na kinanglanon pa nga mag-travel pila ka inoras. Halimbawa, bisan diri lang sa probinsya o once in a while may meeting. Halimbawa, si Governor Bong Lacson sa mga mayors. Ang mga mayors sa municipalities and cities, once in a while may meeting sila tanan. Teleconference. Kung di daw mayan, Action Hotline. ang pandemic ni damo man sang gindulot o kung gintudlo sa aton nga mga ideas nga nakita ko magamit no in the coming years kabay patani nga hindi na magbalik kita liwat no sa kung matapos kiman ang kaso sining COVID hindi na ta magbalik liwat naman sa sining minitingay lang face to face katag dugay mangyapon ang iban way pag-attend kapadala lang sang representante. Action Hotline. Kag nami guro ni bangod nga may mga online na subong inang live bala sa Facebook kung mag-meeting sila in the name of transparency. Action Hotline. Alas 8:17 na Action Radio Philippine Standard Time. Unahon ko lang si Action Alvin okay naman siya. Kay damo ang kapamangkot partis Philippine Coast Guard Advisory. Ti kay na may ara actually it was already posted man sa amon sa page sa Action Radio pero ariyo sa mga nagapamangkot suliton ko kay kaina earlier may ara na advisory nga ginpagwa no ang Philippine Coast Guard. Way gyapon biyahe. Para klaro Pero ari ay para at least may ara mangin official
Let's have Action Alvin Graba nga nagpaninguha gin nga maka-istorya sa taga Philippine Coast Guard. Patrol reports. Action Alvin, good morning, please come in. Siya na art nagapabilin wala sang biyahe diri sa area sang Tadco Port area going to Iloilo bangod sa pagpakigaangot naton sa katapo sang Philippine Coast Guard nagapabilin sa gihapon ang siyudad sang Bacolod, and that includes Negros Occidental o some parts ng Negros Occidental nga yara kita sa gihapon sa signal number 1. Suro diri kay Commander Lebrilla sa diin sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental ang posible kag mahimo nga makabiyahe pugid lamang ang port sang Escalante going to area sang port sang Tabuilan dito sa area sang Cebu Action Art. Pangod suno sa iya nga medyo maayo na ang panahon dito sa Escalante. Ang Escalante wala na lakip sa lista sa storm signal. Kag ang area naman sang Tabuilan, which is sa point of destination, wala gihapon Action Art nga nalakip suno sa iya. Butang balon ang Escalante, even nga ang Negros na paidalom sa signal number 1, why siya madalada? Lumayong tiyempo nila to? Umayo ang tiyempo dito Action Art sa Port of Escalante, partikular ang syudad sa Escalante, kagasubong man, ang port of destination going sa area sa Tabuilan, Cebu, nang duha nga lugar wala nalakip sa storm signal. Actually, sa central and southern portion of Negros Occidental, nabutang diri San Carlos, Salvador, Talisay, Bacolod, Morcia, Bago, Pulupandan, Valladolid, San Enrique, La Carlota, La Castellana, Os dito'y Mamaylan, Ilog, Cabancalan City, Kawayan, Candones, Palay, Chicks area, dala pa sila ang Gimaras, Galiaho. Yes, Action Art, that is why suno sa iya ang area sang Gimaras from Pulupandan to Gimaras. Okay. Inabawal ang pagbiyahe. The same sa syudad sa San Carlos. Going naman sa Toledo City, wala ginapahanugutan ang mga roll-on and roll-off vessels. Even ang sining fast craft, wala man ginapahanugutan Action Art. Okay. Bangod man yara sa storm signal number 1, the same diri sa aton sa area sa Bradco Port. Sa diin nagpabilin in fact Action Art ang sitwasyon diri sa Bradco Port Action Art. Kaari man diri ang mga fast craft, no? In fact ang Supercat, ang Ocean Jet nagpabilin, and at the same time ang iban nga mga barko ang roll-on roll-off vessels ang Montenegro, TriStar kag iban pa going man dito sa area sa Iloilo, bangod ang Iloilo nagpabilin sa gihapon sa storm signal number 1. Now, So suliton ko lang, ang dito ya sa Escalante, nagasigi na tong biyahe nila going to Cebu. Sa karon Action Art ang mando sa karon ni Commander Librilla na hindi danay pagpahanugutan. Wala man gyapon. In short, all over Negros, why gyapon basta Occidental. Yes, Action Art. Okay. Pero ang kondisyon lang ugalin dito sa area sa Sang tiyempo, kanay-kanay ito ya. Yes. Kung maayo ang tempo suno sa iya dito sa Port of Escalante, pag maayo ang lakat sang panahon, especially ang kadagatan, na iya pahimo niya pahanugutan nga maka biyahe ang roll-on roll-off vessel dito only in Escalante. Conditional man kay ginakapakontak man ni Commander Librilla ang mga personals man dito naman sa area sang Escalante, sa area sang Tabuilan, kung bala ang ini nga duha nga mangin safe sa mga lugar nga pwede na makabiyahe ang iban nga mga stranded passengers. Talking about stranded passengers, Action Art, suno sa iya nga masobra isa ka gatos nga mga pasahero gikan diri sa aton biyahe kuntani dito sa area sang Cagayan de Oro, stranded man diri sa area ang Bradco Port, ang ining stranded passengers, pero ara sila sa Tugo, wala Action Art, barko, kag wala pa for the meantime, ginapahanugutan. Ari ang... pero abi mo Action Alvin, antis mo pati ang tingog ya, ang worry ko kundi may LSI moratorium for Negros and
Bacolod. Oo. Ang Bacolod ang ila request sa Lunes na mo. Kali ka? Ang effectivity sa ilisay nga kwan nga moratorium. Ti paano pa na makaabot di karon kung di subong sige pa ni kabay pa buwas pizza 20 kabay pa tani magkanay-kanay ti kun pizza 20 pa ni maghalinto ang barko sa bahin sa Manila mo tugutan pa ni kay pag-abot ni 21 kuan mo dapat suspended na ang tanan nga biyahe sa Mailisay. Oo. Ay kaluluoy man bangon sa Bagyo ni damo Ilisay basi siling kublang nga imbis may tsansa na makapauli hindi pa pauli gapon. Problema ang yapon aksyon na harta. Sige be pamatian ta si ano gani ni ang ranggo ni Subong? Commander na siya subong si Commander na gid- Librilla. Lodovico pero ang kun ang iya sining rank sa military daw colonel siya no? Yes, magamar kita Commander bali Lieutenant Colonel na siya aksyon. Lieutenant Colonel. Oo, ang I captain see. nila amo na ang full-fledged colonel. Ang ano? Ang ranggo nila sa Coast Guard kung captain ang tawag sa ila. Aha. Let's say Philippine Coast Guard captain. Busing ganon ang ranggo sila nga captain full-fledged colonel. Ay. Oo. Pero Mayo ang- kay Kensindi kakagi ka sa Coast Guard abi mo. hindi kay perbilang kita ga istorya sa ila. And at the same time ginatudluan sigin ko gani ba kabudlay gali no. Siring ko full-fledged colonel kan tawag sa imo captain daw na demote. Pero pwede na siya sa imo kung makakuan ka. Makapapili ka to sa kuan, kalubang. Oo. Oh. Promoted mo. Barangay Captain, bla. Captain Sige, may mo. pamatian ta si Commander Lodovico Librilla. Librilla Jr. Ari ang pahayag ni Librilla. So far sir, diri sa aton sir sa Bacolod, Negros Occidental, nga ragyapon ta typhoon signal sir, nga gin-raise ang pag-asa sir. Pero may arata sir part nga wala na naupod sir sa sa signal sir. To made mention, sir, ano ang parte sa probinsya nga wala na upod sa storm signal, sir? So sa weather bulletin natin sa pong number 9, nakita ito sir ang party dito sa Escalante area sir. Na hindi lang siya nakaupod sa weather bulletin sir. Oo. So, anong matabo dito, sir, sa Escalante Port? May biyahe going Cebu, sir? Advise natin ng aton na personal dito sir sa Escalante. Ikuha na sir, i-check muna sir ang panahon bago mag-resume ang ila biyahe sir. Granting nga ang Cebu, sir, wala na sila sang storm signals nga pwede man sila dito sa Tabuilan Port nga pwede sila makabaton man. Pero sir, gipa-check man natin sir ang Tabuelan kung lantaw natin sir sa nagkuha sir na weather bulletin. Daw wala man sir ang wala sir ang Tabuelan sir na hindi na sila naupod sir sa sa signal sir. How about diri sa aton sa Bredco Port area and some parts of Negros? Ang Bacolod sir ay diripan sir sa kita an aragya po kita sir sa sa weather bulletin may aragya po to sa signal. Then ulat-ulat na lang sir wala tanda sir sang sang next weather advisory sang Pag-asa. Ang next weather bulletin siguro sir mga 11 sir. Bala nato na sir kung sir ang next na update sir. Yes, iklaruhon ko lang, sir, diri sa aton sa Bacolod and some parts sang probinsya sang Negros Occidental, wala biyahe ang aton nga mga fast craft and roll-on and roll-off vessels, sir. Yes sir. Kay kung may arata signal sir from port of origin to destination. Automatic sir wala nang gitna biyahe. So you mean port of destination, of course, like Iloilo, Pasar, no? May storm signal para mo. Yes sir. Yes. So far, wala makita, sir, yung mga stranded passengers sa karon as of this broadcast time sa mga, especially sa Bredco, sir. May arata stranded passenger on board sir sa barko. Pero paano sila intended for Cagayan de Oro sir. As per coordination sir sa Tugo, 198 passenger on board sir. Going to Cagayan de Oro, kung tani. Yes sir. Imo na lang panugyan, sir, sa aton nga mga pasahero sa karon, sir. Ang panagyan ko lang sa aton mga pasahero, mas mayo pa nga hindi na sila magbiyahe kay canceled naman ang trip sa escape trips ang mga barko naton. So stay put lang na sila para naman sa safety nila.
the same time, i-kuhan nila, i-check lang nila ang weather bulletin in may isang pag-asa. Aksyon na art ang Sige. kabahin gid lamang no sa nga pahayag diri ni Commander Librilla. Pero parin niya sa mga stranded nga nag-onboard sa barko, pakaunon man na iya sa taga-barko, siyempre, lang nga karon pagutuman na da. Oh yes, aksyon na art ang importante, libre na sila, no? Tulugan. Kay ko nang iba na karon kunway na, hindi, I mean, dapat suportahan man lang pagkaon kay Oo. may kuha niya mo, may problema. Yes, Oh. mo na nga Kang iba na karon pinaka-importante. basi kung gusto lang na karon da nga ibakal-bakal ang ilang budget while on traveling, kag kun ibakal man lang pagkaon na ti sa chimpo nga magbiyahe na sila kung magkanay na ning chimpo. Di pa na makuha kwarta karon. Ani man, problema pa na. Kagang ila budget, abi, bisan kamay nga balong pampliti na lang kung tanay ko. Let's say kung Cagayan de Oro, di ba? Ang pliti pa na guro sila okay na naya kay nakasakay na gan isla da sa barko mo. Oo. Problema gid ang lugastuhon mo. Problema pa na. Dapat librehon, no? Ang pagkaon nila, i-shoulder. Kay way man Sige, kay, may obligasyon ko isa gido ka national bin. Thank you, Gid. Aksyon art rekta diri sa Breco Port area with aksyon na ni Kiraw. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Hotline. Antayan nyo ang pinaka-latest na advisory kay dalo na to nina sa inyo para nga at least ang may gusto o plano mag-travel hindi man mabutang sa alang-alang. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. The Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita,
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sabisan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Kagaya na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa Mabugnaw nga hangin Agadapyan na Ikaw na ang ginapamatian Namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala Paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon Inyong nga pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansay anong ang kahintangan Responsable at pagbalita Pagkain na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon.
ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, na narisari nga mga matahom na drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan Responsable at ang balita Pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:45 na. Nano ini aga pa may sunog na naman nga nagluntad diri syudad sa Bacolod. Let's have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na Art Pulugan, sunog diri sa area sa barangay Tangog, no? I-check natin kung exact lugar kining sunog sa sining tinuon sa diin ang grupo sa Bureau of Fire Protection kagiban pa nga mga volunteer fire brigade ang nagapakita. Makita mo na sa lugar mo diri sa ibabaw sa studio. Aksyon Alvin, grabe ang kwandiyo timbuok sang maitom nga aso. Oh, yes, Aksyon na Art. Presidential ini, no? Itong aso. Ari diri Aksyon na Art kay mong kalabanan diri mga U30 nga mo mismo ang nagpanguna pagkaugta sa mga kapulisan sa sininga tinuon para pahigan ng mga tao. And subong sinikitaon na diri Aksyon na Art ang isa ka puluyan nga natungkukid sa kalayo. Okay. Pero ang puluyan made of light materials Aksyon na Art. Si Sir, ano kaya exact na lugar gani ni Sir? Ano nga? Yan ni Tangob, no? Sige Sir, thank you. Tangob siya, pero ano na nga purok? Aksyon na Art do, aming gina-check natin sa karon kung exact na purok. Ano nga purok ni Migo? Seaside. Purok Seaside Aksyon na Art. Purok Seaside. Dira ka maagi na skilled sang GSIS? Yes, Aksyon na Art. Unhan dutay sa GSIS. Maliko ka sa tuo, kung dito ang imo direksyon pagkadto sa Sumag, maliko ka sa tuo da after sa GSIS. Hindi na maliko sa tuo Aksyon na Art. This is along the highway. Kilid dalan gate? Okay, digdagit siyang dalan Aksyon na Ang Art. atubang na sinamo ng PLDT da? Yes, sakto na Aksyon Art. Ang atubang amo ni ang PLDT. Ang atubang diri in fact damo di mga baligya nga mga kawayan diri kita tindog sa sininga tinion. And subong sini ang mga katapo sa Bureau of Fire Protection ang padayon nga nagapakit-away. Subong sini way na sang kalayo only ang madampol nga aso na lamang Aksyon Art. Pero magsiling ka aso ni botang balon may krayo panay kay ang aso magputi balang kolor niya do mo na masiling mga na at least na nakuha na nila no na pagar na nila Aksyon Alvin. Yes, Aksyon na Art no. I-try tani kung base magkapalapit kita. Base medyo magkapalapit ka.
Oo, aksyon na art, i-try na to. Grabe ba mo na ano ni naman, ka tulutalitis ang kagabi, nag-ulan Oo. kagabi, siningagay yan, nagkuan pa, yes, aksyon na art, no? sunog pa. Sin nga ako, naog kita aksyon na art, panaog kita karon para kitang tagid ang mga magkatapos ang pumbero. Nga nagpakikaaway sa kalayo sa sininga tinunasyon na Aha. isa ka puluyan, kita mo sa ato sininga Facebook live ang may arap kalayo. Nga ka na mo sang kasagingan na daw? Oo, damo ni saging aksyon na art. Ang isa pagkabalay diri, I think hindi ko magsala duha o kung tatlo ni kabalay ang ari diri aksyon na art. Okay. Pero ang sa dalom may kalayo pa. Ang sa babaw kitanta ang aso pero padayon ang pagbuga sang kalayo sang pagbuga sang fire sang tubig, no. Sa mga katapos ang bombero para mapalong gilayon. Kay mayo lang diri action art, may isa ka dako nga edificio diri, wala na Labot. nadala sa sunog o nalabot. Ano Kay lang dako nga may edificio na firewall. mo tupada? Isa ka grocery store diri action na art. Nakapanaog kita pero wala na to na ibalong kanon ng pangalan sa grocery store kay tungod sa firewall. Pero kung wine yung firewall ni base nadala sa action na art, no. Pero ang isa Pero ka balay nga ginmuno mo kaina, kuha na gini nga. totally damaged na action art. Totally destroyed na, grabe ba? Totally destroyed na action na art. Hindi Okay. kita makapalapit this time. Inabangod ara. Base may mga pamilya man uri mata nga ara, dangaton lang tani kabay pa nga bisan na totally destroy ini, kabay pa nga mga residente da o kon mga pamilya, miyembro sa pamilya nakagawa lang Blackson Alvin sa balay. Yes, sir. Oo. Itinguan ta kung ari diri ang kuan ari diri ang tag-iya tinguan ta gid. Kay ang hepe sang fire station, substation sa area sang Pahanukoy ang ari man diri base may Okay. initial na si sir, no. Base kuan na initial. Sir, initial na kay sinulinga kasi nulinga away pa ongoing pa man aksyon na art, no. Mga residentes to pada ba si kilala man lang guro ang tagiya sa balay da? Oo, masaka kita nila yon action art. Kay Rikatas Dalom sa ubos na abi. Isa duha ka balay action art kitao na diri. Ang nasunog, ang balay made of light materials. No? Made of light materials. Pero may iban pa diri ang mga gamit nga nakita naton halos tanan action art sin nagkaladagdag na kay como light material so aran nas dalom ang hilasin nga mga kwan pero hindi pa ni mapping operation kundi padayon gyapon ang pagpakig-away sa mga katapo sa nga Bureau of Fire Protection si Sir siguro ilan ni nga balay kay gahibi na si Sir Sir ini nga balay sir Senior balay sir So, dire nga mo, no? oo diri ang iyo amo ni na sunog na gid Amo ni na uli, sunog. oo pinag-umpisa ang sunog sir Sa tunga, sir? sa tunga so pila ka balayan kabinuan Sa tunga. Bali, apat ka balay ang ikasunod sa amo ng unang nano. kasunod sa inyo walang napumpisa Oo. sa pihak to sir may ara magyapon to sir Sa piyak na gabot ng kalayo eh. naglapot to sir kayo ano pagkano mo gani sir Si GR, piling sola. oo si JR totally destroyed na gid balay mo sir Kaya nag-destroy mo. oo ang sa pihak to ga balay sir kasi to Sila ni Albior. Albior Oo. anong pangalan ni Albior sir Si Heraldo. Nasa mo si Heraldo? Heraldo Albior. Oo, sa Piakto nga balay ito, na nasunog, sir. Si Sultan. Ha? Sultan. Oo, kasi natapit yung isa. Mga Flores na sa Pido na sir. Sultan Flores Albior. Tola, aksyon na art. Okay. Kung lantaon tang apelyido, taga-sur, tanan. O, taga-sur, no? May Aha. Albior. Pero kay sinugid balay ang ginumpisan sa sunog sa Ang Alvin. kinumpisan sa sunog, sir, kasi no, sir? Kasi no, kinumpisan sa balay. Nang tsagang Corintegro sir sa kaduha ng mga balayo. Oo, kasi no na balay, una na sunog. Kay ilan ni Albior? Ilan ni Albior Action Art?
Grabe ba? Taga-aton gito nga mga apelido eh. Oo, taga-aton gid, Dangkalan, Albior, Sola, Ilog. Oo. Ilog kagaban kalan eh. Kagkabangkalan. Oo. So, amo ni aksyon na art, no? Ang sitwasyon na subong diri kay sa aton to estimate nga pagbulubanta pa lang duha. Pero i-check tani aksyon na art. Si ma'am, sunog man ang imo balay, ma'am? Wala man, ako na limanghod. Kung diri, kumbaga kadto kaya, pirmi ha. Oo. Ubos, gid mga dokumento ya, mga purpose, mga iya sang space, ubos, ating kwarta ya nga, gintago. Ay, sus. Ano nga balay niyon? Kay, yan isang mangod ko kay Nida Isula, ang ang iya nga bana, si Willie Erhencia nga, nag-ubra man sa bed ko, ang iyap lang ang mga dokumento bala, nasunog, iya mga. Oo. Manay. Yan na sang, basta makapenetrate kita diri aksyon na art sa kilid. Kay bisan mapahigadan kita, no? Para hindi kita Basi makuan kada, masumpitan kada ka tubig karon. Oo, gani. Pero na art ang unang balay yan ni Sola na tugid, no? Ang kalayo sa aton nga Facebook Live. Ang made of materials nga balay nga nagkalasunog, Yes. made of light materials, Made of light pero materials. dalagko ni nga balay? Daw single story sa nakita naton reaksyon na art nga balay. Pero ang mga lumber ni, ang ibang kawayan, nakita man nato na diri nga nagalatumba na mga kawayan and ang scene action na art. Ang ikaduha nga balay atong ginatumod ni Mr. Sola, ang iyan ni Albior, sunog naman aksyon na art. Uy. And Anong ginuras ni nag-umpisa ha? Nga daw kadasig man lang to pagbati ta sa fire truck labay di amo na ni dayon ng extension damage. Gani man, anong oras exactly na tabuon ni sunog, ma'am? Alas 8 gid ano? Alas 8. Alas 8 ba pag umpisa gid gali? Oo. Sa program ta kay na amo na to gali. Oo, amo na to kay tingala kita nga pasyado ka itong black show na art ang bugas ang aso abi. So Okay. kay tungod i-check ako nga kuan kay puro kabalayan bisan gani aksyon na art ang puno diri sang mangga sunog man. Timakon mo, grabing klayo gid. Kay mailang aksyon art sa piyak nga balay may mga firewall diri, that is why wala ni na dala sa, pero i-check tani kay ongoing pa man ang investigation sa Bureau of Fire Protection and at the same time pagpakig-away. Again, isa, duha ka balay ang nakita na naton diri. Ang ikatatlo action art so far kay tungod madamot pa sa gihapon sang aso, hindi pa naton makitaan bala kay sa ginmensionar kagina ni Mr. Sola, 4 ka balay ang ari diri sa sining compound, no? Gusto gina-check ang katapos ang Bureau of Fire Protection ang padayon nga binuligay. Hindi na kita makapenetrate dito sa Punta Action Art bangod medyo quandary, medyo masiot kag damo na sa ang tubig. O hindi na lang to basi mabulaog ka pa na karon ah. Oo, gani man. Oo, basi mabulakog ka kita. So, Pero subong nagtulotaway na nakita ko ron nagputi na ang aso sa live mo sa Facebook eh. Oo, nagputi na subong action na art. Alas 8:56, balikan tanudugay ang patrol, isang kasunog ang nagluntad sininga aga dira sa area sang barangay Tangob. Bayaran na sang totally destroyed nga puluyan totally destroyed kag ti baloon tagid nano ang kausa sini anong ginumpisan gid sining sunog aksyon Alvin. Yes, action na art maputi na subong ang aso, no, nga makitan na sa karon, pero daga padayon sa gihapon, no. Ang this time I think mapping operation na ang ginahimo sang Bureau of Fire Protection, kung makitan sa aton sila sa Facebook Live kang mga miyembro katapos ang bombero ginakwat na ng mga scene diri para may makitaan pa nga mga baga o kung kalayo ang amo man ang ginalantaw nila, pero gina-check nila diri action na art ang dugang pagid, no, kay base bala nga may mga kalayo pa or kay komo sa sininga tinon naga padayon pa ang mapping operation sa piyak to nga balay action art. Medyo damo naman to mga katapos ang chamber kag amgi ang binuligay man dito sa pihak nga balay. So at i-check ka ni action art exactly
kung pila ka mga kabalayan ang natupo kay ang as made mention kagina ni Mr. Sola, 4 ka mga kabalayan tanan made of light materials. May partial man siguro diri kag lantawon ta kung kasin o ini aksyon na art. So far amo ni ang sitwasyon na diri nagkatabo ang pinakalatest sa situation. Why ba nasubong si Sir Boboy Plotenia o team niya bida? So far action na art, no? Wala pa diri si Sir Publio Buboy Plotenia. Base ara man o kung kasi ato sa uruunahan bala action art. Nagkigahaway man kang isa kabalo man kita nga si Major Plotenia, isa ga panguna na siya kung diin medyo mabudlay dito siya kagaamo ng ginabuligan niya aksyon na art, no? Basi mangin available pa lang karon ang tagpamuno sa Bureau of Fire Protection si Sir Buboy Plotenia, pero ari naman na diri ang mga investigador, no? Arson investigator sa Bureau of Fire Protection para may baluan ta aksyon na art. Grabe, pila ang sang damage. Pati puno sang kahoy nga gagmay ho nagkalalaya nagkalasunog man ho. Oo, puno sang gamay nga iya sang Indian mango, I think. Sa likod action art kalalaya man, no? Puno man sang mangga kag iban pa diri action art. Grabe ginang ibwal sang kalayo kinay magamuna. Oo. Amo na to action art ang ibwal sang kalayo kay na masyado pa ka itong, pero at least subong hindi niya masyado nakaitong kundi medyo puti na ang ginabuga karon kag makit-an diri sa aton na hamtangan aksyon na art. For updates kag pinaka-latest investigation sa mga arson investigators mabatian sa dugang pagid naton nga mga impormasyon. Rekta diri sa area sa Purok Seaside, Barangay Tangub, diri sa siyudad sa Bacolod with aksyon Nani Kiraw. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline. Subo-subo ini para sa mga pamilya nga mawadan sang puluyan o nawadan sang puluyan kapin pagi nagilapit na ang adlaw sang Pasko kag pagsugalaw sang bag-ong tuig. Action Hotline. Budlay, no, ang pagpatukod mo sang balay kung kaysa kung why kaya budget, nagalawig na sang tinuig kang makumpleto mo, ang investment mo, grabe. Kahit hindi malang paras balay ang budget mo available mo, kundi damo ka man ang mga daily needs kag budget sa imo pamilya. So, sa isa lang niya kaiglap, sa isa lang niya kapag-igo sang sunog, ti initanan madula. Ano ginayang ginahalinan sining sunog, ibalon tayo na karon sa investigation sa Bureau of Fire Protection dira sa area sang Barangay Tangub, no? Nagluntad mga alas 8 gid sini nga aga. Kay Miguel Nambong, good morning, thank you for listening. Kay Josimong Caltorilla, gali morning man. Sergio Val Trinidad, silinga monitor ko diya. Please greet Brother Master Sergeant Sammy Aguilar, retired Philippine Army, and his wife Day Bibing at San Dionisio, Barangay Granada. Merry Christmas and Happy New Year. Siling ni Sir Joval Trinidad. Ari pa mga mensahe kay Lilia Taton, siling niya gamonitor kami diri sa Gardenville. Flora Mi Bacoli Marasol, good morning, happy Saturday. Amo man kay Taboy dra, no, good morning. Si Toto Richard Cantire, no, sang Vitline Taxi. And the rest ng mga taxi drivers, kay Tatay Nato, sang Andre Allen, kay Nung Roger, no, kay Toto Fredo. Kag sa tanan nga mga miyembro sang Operation Tulong Task Group, may agad dira sa inyo. Robert Roma, listening from Roma, kag Haliorina si Isabela. Salamat. Amy Esmeralda Dolido, Yuki Moronay, salamat gid. Pag may bayad ang swab test, siyempre, mabilis ang result. Jose Mong Caltorilla, sa Binalbagan ni sa iya, thank you. Sheila Alagos, morning. Liog na lang ta gabot daw. Okay, may ara kita mga tag ko na yung premium antes mag-commercial break ko. 500 pesos, i-prepare na da. Sheila Alagos, good morning. Al Octava,
Siningang good morning, may biyahe Iloilo, Bacolod? Wala. Action Hotline. Kansilado gyapon ma'am. Sakay Al Octava. Martin Aliling, good morning, watching from Imos, Cavite. Jocelyn Aresivita Olak, morning. Sir Alex Montes, siling niya kansilado gyapon ng biyahe na ton sa kayan pandagat. Yes sir. Niya mamunit na lang taanay. Ay kalain mamunit siya kuno. Action Hotline. Lihog tamyaw sa abiyanta nga si Guillermo Gimo Clareto sa Barangay 30 Gasigabong Permi. Ay salamat na. Ang monitor puerti kuno Gasigabong Permi. Yuki Moronay study cybersecurity online for sige. Aga offer siya. Eliezer Likayan. Thank you. Diri kita sa aton sining SAP promo. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sino kaya ang mga palaron nga winner nga magasabat karon nga aga? Nagaring nang nga cellphone, kabay pa ara sa mong tupad niya. Ari sa diag ni kay basi tulugan pa si Lolo ni. May sabat si Lolo ba? Isabela, no? Pero kumalo ka aksyon din. Mga mo ni nga edad kon sa uma-uma kaya pagsik pa ni mga mo ni. Gapulo pa ni hol pa ni ganing kumay maglabay nga naka-shorts. Uy, way ka sabat. Kanugon. Taga Isabela ni siya, taga Isabela, basi kon may entry ka mo ginpadala nga taga Isabela, lantawang cellphone nyo, ginakadial ta subong, para nga makuha niyo yung premium niyo, 500 pesos sa Kaalawan sa Aksyon Radio Bacolod. Try biliwat? Ay, kwanto? Basiging cancel niya. Sige, sino ni gahalak ka panawag ni man? Aksyon Radio nang panawag tay. Lolo, sabta. Kay para may premyo ka. Ayos kay paring kinalon sa guys sa Tokyo, Japan. Good morning man. Thank you for listening. Kay paring Chupoy Magbanwa sa Macau, China. Good morning man dira. Way siya sa bata. O ba si tulugan pa ni siya? Alas 9:06 na. Garing lang. Sorry. Dial kita sa liwat mo kanugo, no? 82 years old, aktualing ginatawagan ta. Ti sa uma ni ba si tulog laliwat? Kabalo ka sa uma, alas 4 pa lang iban, bugtaw na mo. Tapos, paguluad lawon na gani, kung may edad-edad na maturog liwat. Tulog-tulog ka na yung liwat. Aray na, ikaduan na ton nga ginatawagan. Hello, may ngaga. Hello, sir, may ngaga. Sa Aksyon Radio Bacolod niya. Hello. May ngaga, sir. Kalain ka tingog mo. Kalain? Ay, kalain ka tingog ko gali. Tawag liwat. Tawag liwat. Tawag sa liwat. Siling niya din, pila ni dadi yaman? Huwag na butang diyo. Diyan kalaing yung tingog mo. Action Hotline. Diyan ka pala panawag, gani kalain sa tingog mo da. Tawag sa biliwat. Basilawa itong signal ya. Ay, gitsa ka. Ara na? Galing na? Hello? Huwag na gitsa nagsab... Hello, mayong aga? Mayong aga, sir? Kalain ka sulod mo. Kalain, gate? Hindi mo mabatian? Hello, may gaga. Sure, eh? Sa Aksyon Radio Bacolod, ne? Oo, ati, nagpadala ka di sang imo entry? Oo. Si Demetrio, ne? Akig ka tatay Demetrio? Oo, Demetrio di kanya. Oo, siling ko do akig ka tayaw? Siling ko do akig ka?
Hindi ba na? Hindi. Di okay na? Nabatian mo ng tingog ko? Oo, bati ako na. Ari man nga, hindi ni manugsukot. Tagaan taka-premium siningaga. Ha? Siling ko tagan taka-premium siningaga, okay lang? Ay, thank you. Bote! Ay, si Action Art ni sa Action Radio Bacolod. Din gani inyo lugar nga barangay sa... Hindi magaluna. Ano nga barangay? Barangay Mantangan. Barangay Mantaangan, Ibi Magalona. No, Tatay Demetrio Diquinia Jr. Kanod, Jr.? Oo, Junior. Nami naman tingog ko. Batian mo na? Ha? Nabatian mo ng tingog ko? Doon nami nagawas, Bong? Ano, sir? Ay, hindi siya mahigli ka bati. Pigaw ko ng signal. Siling ko, batian mo na kung masyado? Klaro na? Klaro na. So, gapamati ka permi sa Action Radio? Oo, kada gabi ka tuneo, magtulog ko bla. Ati mayo kay kakatulog ka mati ka, very good ginaya. Hasta alas 9, Action Radio. Ati, sige. Tatay Demetrio, Diquinia, congratulations! Ikaw ang winner ta. Hatagan sang 500 pesos karon nga aga tayo. Okay lang? Ay, thank you. Daw ko, sir, 500. Oy! Kami ang... salamat, sir. Sir, ulaton mo lang sa ang text. Ha? Pagpapati ko nga taga Action Radio, tinag-send ko na ka message ko. Wow, very good. Tay, Ario, laton mo lang text namon ha. Kagang kwan, bala ang imo reference number, magkuha ka sa price mo. Asa nila Clemon, sir? Ha? Iulaton mo lang kay padala namon si mo ma-text kami kung paano mo ma-claim imo price, sinang reference number bla. Okay, sir. Sige. Thank you, Demetrio, ha. Good morning. Okay, thank you, sir. Merry Christmas. Merry Christmas. Thank you. Merry Christmas, man. Sige. Congratulations. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Hotline. Di mo gina nakasalbar ko sa 82 years old nga gitawgan ta nga way kami way siya makasabat sa kay Tatay Demetrio siligya kalaway sa tingog mo, di ko maintindihan. Sige lang mo gina. Basta mga ka-aksyon naton ni kag kabalo ka kung isa no mag-uwan kay no nga way ka kabalo kapin pa way sila kabalo kung sino cellphone number blaga panawag. Tiyan mo na kung kay isa kakatingala kay tawgan kay mo aga pa. Gali kay premium kag grasya mo na kami magtawag sa inyo. Simpleng sabat niyo mamangkot ano ginapamatian Action Radio Bacolod. Ikaw gilayon ang winner kagatagan ta sang pamaskwa. Ayos ang iban nga mga mensahe nyo pagkaronan ko niyo abaw ay kuin malabutan si Vice Mayor El siguro karon na lang na sa Action BBB program kayong timpo ta puwerte gid kadasig. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon
Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang piligan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Agapasumbanwa Mabugnaw nga hangin Nagadapyan na Ikaw nang ginapamati Ang amon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala Paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw
adlaw sa pagtuhaw sa militon. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Tatas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Philippine Standard Time, alas 9:23. This time check is brought to you by Niyo karon nga aga, no, good morning dira kay Tita Elma Polidario, Asuncion Rinyo Joel, nyo, Merry Christmas Aksyon Radio Bacolod. Merry Christmas mas sa imo Halong gid kita, no, sa tanan nga tinion para likaw sa anuman nga problema. Kapin pagid ang COVID, no? Ang aton lang diri nga makatag kita information kag makabulig sa inyo update. Ang iban pagido nga may nga malabutan ko lang nga kay ang iban nga mga mensahe abi tama gi kalawig, no, do hindi tagid mana basahan tanan, no. Kay Christian Trex Curati, take care sa Tangob area, watching here from Talisay City, Bacolod, no. Araban nga monitor Nelida Lopez, good morning, watching live from Tabunan, Bago City. Gamonitor man si Emil, si Tonton, kag Twinkle. Jennifer Prado Torres, good morning. La Castillana, siya kuno, Hacienda Mataas, Barangay Sagang, si J.R. Mainit Region, Matt Aldrin Imbang, sa City Hardware sa Tangob na siya. Lynette Gargoles, Sarabia. Ara, may live si Akson Alvin kay na, no? Makita nyo da sa Facebook. Action Hotline. Ang reminder ko lang sa aton nga magka-aksyon ari ay ang importante saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.